Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Binagang weekend subong, gahingabot pa sila iya na sa pagtapos ng tanan-tanan. Tapuson gid ang tanan nga mga obligasyon para sa bilog nga semana para buwas nga adlaw Domingo, makaatubangay lang upod sa kabataan, sa lola kag lolo, mga amo kanabila di sa mga apo dira kinahanglan gyud na kay ti family day, bonding day para sa bugos nga pamilya. Sabado kag Domingo, ang Sabado ti masako-sako na iya. Kami panglabad di panglabad to, di bala? Panghimos di panghimos do panglimpyo iya sa gwa kag sulod sang aton panimalay sa mga mapisan nga mga iloy kag kabataan sa sulod sang panimalay, pati na sa mga tatay, sa mga papa nga mapisan man. Tiban tawi kay bilog nga si Manaya, baka gidya mo. Ay, di pagkatapos relax, may Domingo pa. Pawa ka na. Importante is, mangin may tawhay ang aton palibot na nami tulukon, makaangkon ikaw sang katawhay sang paminsaron kag balatyagon, ano pa makahuyuhom ikaw sa bugos nga adlaw. Makayum ka sa bugos nga adlaw, kundi bilog mo nga adlaw, malipayon, o di bala? Ilabi na kun may namit ang ginpanyagan ninyo kay inahalin sa pamahaw nga preparasyon ni Mrs. o ni sin o man nga responsable dira sa pagpreparar iya sang aton sini ginsaluhan sa aton sinitag sa kalatok kalanan. Tiyo, na titawe akon gidya permi concern dira is ang aton mga senior citizen. Kamusta na? Nga daway ako kabati sa pila naton ka mga suki iya diri sa Tasas Mylan. Kamusta ang pamatyagan? O sige lang, relax lang ka mo dira, ha? Bisan medyo mabulubudlay para sa inyo ang paghulag dira. Mabulubudlay para sa inyo ang pagpakadto pagkari, paamho kaya bala. Ti, kinahanglan lang gidira iya, Tita Wilma. Kinahanglan lang gidira iya, kinahanglan magbangon kag magtakang-takang. Kinahanglan mangin matahom iyang inyo bilog nga adlaw. Aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Especially ang aton sini mga loved ones, ang aton sini nga mga senior citizens. Kabalo ko Domingo, buwas. Ti upod naman inyo man mga palangga nga mga bisita sa inyo. Kay, so far daw may nami, balang aton sini panahon, na? Manami sining aton panahon, kay daw nag-amat-amat man kanay-kanay aton palibot. Pero kasiling ganing iban, kay lapit na lang eleksyon, Tita Wilma mo. Ay, oo, mga anak. O, masiling silang, lapit na lang eleksyon, Tita Wilma, pero
magsiling kita ba lang nga nagkanay-kanay, mabatya ganaton ang katawhay, kag medyo maluligwang itong pagpanghulag-hulag, ay mga anak maghalong gid sa gihapon kay kabudlay ang sobra nga pagsalig lantawa at tubles ang nakalikad to na tapos holidays ti nagsala bala kita sa iton sini mga pananawan, sa iton sini mga obserbasyon, yet ang hambal ni Tita Wilma, maghalong kita tanan. So maghalong sa mga naghalong, di good, di bala? Sa mga wala naghalong, ti masubo-subo. Ha? Pero sa gihapon di kita mangin kumpiyansa sa sini, kay kabudlay gidiya. Di bala? Magluwasi na sa nahambalin naton kita mag-updanay sa inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Tugtugtak na alas 3 sa Sabadong edisyon, sing This is My Life. Pet sa 5 sa bulan sang Pebrero. Dira sa inyo mga radyo. 684 kilohertz kita. Na. Sa ito naman, mga nag-upon sa aton live via Facebook. Of course, sa naman ang Action Radio Bacolod 684. Ada drop din ay kita tugtugtak na alas 3 man nga live. Pagkatapos inyo dira makitaan, kag mabasahan man ang mga dalag ko nga mga balita nga matipon sa amon sa News Center, pati na mga flash reports ang mga dalag ko nga nagakatabo from sign on to sign off. Di ba la? Mabasahan ninyo dira, and then mga follow-ups sa mga dalag ko nga mga balita nga nagalupok diri iya sa Action Radio Bacolod. Te mahimo nyo lang dira pangabay naman ni Tita Wilma. I-heart like lang ninyo or i-like ba, whatever nga like ka gusto ninyo. Pero mas namin ijabatsagon heart like. Pagkatapos i-share ninyo ang programa This is My Life. Hindi lang hindi lang This is My Life, kundi tanan nga programa sang Action Radio Bacolod. Pwede man gani kita makaupdan ng Tita sa Kuano, sa diin gani sa YouTube. Kung nami dirang inyo internet access, sa may telebisyon ka mo, nakaangot sa inyo internet, yes, dako makayuhom ka mo, makayambi ka, makapangakig pa ka mo kung kaisa. Ina sa mga issue kag sa mga ginapang share bala na ito online. Di bala? Ilabi na sa mga nagakatabo sa karon sa palibot sang aton lugar, komunidad syempre, sa aton banwa, syudad, probinsya, aton man pungsod, bugos nga kalibutan. Hindi na naton maintindihan, nagkalain-lain yung mga hitabo, nga nagahatag sa aton sang kahadlo kakugmat kag kabalaka. Pero sa nakambal ni Tita Wilma, kita magapadayon sa gihapon sa pag-ampo kag pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Pagpasalamat sa tanan, pagpangayo sang iya sine proteksyon sa aton tagsa-tagsa. Kami ang rusang panimalay, hindi lang para sa aton kaugalingon, kundi sa bugos nga katawhan nga iyang tuga diri sa kalibutan. Naglitan niya ka na naman. Magluwasa raman sa YouTube, pwede ta ka-updanay, di ba? But anyway, dira sa Facebook Live neton, mayara kita dira chat room. Pwede ka mo dira mag-send sang inyo sa mga greetings, sang inyo man mga opinion, mga reaction. Kung anong sudan naton paniyaga, baw, akon ginlutuan ko ginangakon palangga nga iloy sang iya pangabay, bisan mabulubudla ang paghambal, pero maintindihan kag mabatyagan naton. Boga pangilay-ngilay lang si Iloy. Nanay, mayong hapon, baw. Makalumaw-lumaw man balang mata mo kung maserbisyuhan mo bisan paanong imo palangga nga Iloy, no? Yes. Ha ha ha. O wala na tatlo ka. Ha ha ha. Di at least nabatian mong iatino. Praying always for you, nanay ko. Na? Kag syempre man, kamuya anong sa luha ninyo, dira. Pa-share naman, paambit sa amon, bisan sa inyo lang mga mensahe. Kay kanami lang, mga laswalan to kahapon, pero mga pares, puwerte man. Lali na lang, ano na nga, pet sa subong pizza seng, pet sa 5 na. Ang inyo mga entry sa iton Mi Amore. Padayon kita nga nagabaton sa inyo sini mga entry para sa iton sini aton Valentine presentation dari sa This is My Life. Mga istorya na hanungod sa inyo kabuhi sa bahin sang paghigugma. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Amo nang aton sini nga kaundan sang inyo mga entry nga ginpadala kag ipadala padiri sa This is My Life. Ano tawi how na muna siling ano tawi ini lang mga kasaysayan ninyo sa kabuhi nga napunan sang inspirasyon, napunan sang pagtuon, kag syempre puno sang paghigugma na
pwede nyo inaipasakop dali sa aton iya nga Mi Amore. Mi Amore. Sana siling na ni Tita Wilma, my love, na. Pero sino ang pwede entra kag makapasakop diri makapadala sang ila sini mga kasaysayan sa paghigugma. Dira, basta nagaedad ikaw just si 8 anyos, paibabaw, babae ka man o kung lalaki, pwede gid. Wala limitasyon. Diin ka man nga bahin sang kalibutan. Diin ka man nga bahin sa isla sang Negros. Basta ikaw malabot sang aton pagpangalagad, iya adlaw-adlaw diri sa Action Radio Bacolod. Diri sa aton, sa Pilipinas, kung diin ka man, Luzon, Visayas, Mindanao, as long nga nagaupod ikaw, ya diri sa This Is My Life, pwede ikaw magkapasakop kay imo man mabatian ang imo sini nga istorya sa paghigugma. Magluwas pagid sa bugos nga kalibutan sa aton dira nga mga nagaupod sa chat room outside Philippines, may mga pamilya dere. Pwede nyo man mapasakop ang inyo sini mga istorya sa kabuhi na nungod sa inyo paghigugma, kung ina puno sang inspirasyon, puno sa mga paghangkat, paamo ka na, full of challenges, di ba la? Yes. Basi mapilian pa man lang. Kaysa mga nabato neton, may ara kita screening committee na pag-screen namon ina, pili kita sang top 10, ba madamo-damo na sila, madamo-damo na gid na. Mapili kita top 10, ining top 10 nga ina, mapili kita sang tatlo ka grand prize winner. Ang tatlo ka grand prize winner, mapili kita first, second, and third. So, ang third prize winner naton, magabayton sang 2,000 pesos nga cash. Ang second prize winner naton magabayton sang 3,000 pesos nga cash. Kag ang grand prize naton magabayton sang 5,000 pesos nga cash. Ang pito ka sa aton sinipulo ka finalist, magabayton mabutang sila bali mga consolation, makabayton sila consolation prize. Magabayton sila sang tag 500 pesos nga cash. Gani go na kay padayon pa tugtug the Pebrero 10 kita nga magabayton sang inyo sini mga entry, ha? Pwede ninyo ina mapadala diri sa mga may ara na nga mga nagdulong gidiriya personal. Pero siling ko amo ka lang na amo man ni si Tita Wilma kay although nga bawal or ginadumili ang face-to-face. Pero distansya na ilang ta pwede. Ara kada ariman ko din. Naka-face mask na. So, ang importante is nagkita-ay bala, nagkita-ay. Pasalamat gid sang dako. Kung kamo nagapasalamat, si Tita Wilma nagapasalamat man nga nagkita-ay kita ito bangay. No? Pero kung pwede palang malikaw nga daw, hindi pwede sa inyo, ginaintindihan ginaton ina. Na? May pila sila, damo man sila nagdulong dire. Ang iba'y ara nagapadala sa aton online sa nagkalain-lain mga digital platform. Sa nahambal na natin, pwede ninyo mapadalang inyo entry sa Facebook page ni Tita Wilma na sa Action Wilma Sugaton. Salamat sa mga nagpadala dira. Kag pwede man kamo magpadala sa akong personal nga account, Wilma Antupina Sugaton. Salamat man sa inyo nga mga nagpadala dira. Kag pwede man ninyo ma-email na. Email ninyo, pwede ninyo mapadala sa Action Radio Bacolod news@gmail.com. Ina mabaton gina ni Tita Wilma. Sa mga nag-text sa aton sa text hotline naton na ara man sila pero nagapamangkot sila kung pwede sila makapadala sa ila sini mga entry sa aton text hotline. Siling ko mabulubudlay kita damo-damo kamuya sa text hotline kung kaisa ma-delete kanugon sang inyo sini entry na. Okay, may ato gani may nagabot kita to via LBC. Yes, baton man ni Tita Wilma salamat gid sa inyo. Willy ka naman isang halahala. Sige, nga wakal. Silang nila tawa. Alaw na 59 na Action Radio, Philippine Standard Time. Ay huong nga mga anak ka mo. Pamo ka na wala.
Anyway, sige lang na, Tita Wilma. Na? Pila man ka mga updates ang mahagtag naton sa inyo sa sininga hapon. Magluwas ba na tawe? Ano pag gani aton madulong sa ila sa sininga hapon, Tita Wilma? Gamay man nga updates pasiplat sa nanangudi as like COVID-19. Siyempre may pilaman. Ano tungod sa mga SIM card registration, yung benda, na? May ara man ko na i-share sa inyo dugay-dugay. And then may ara pag Tita Wilma, na? Gamay lang kid. Natungod iya kay Pastor Kibuloy na munuhon man na ni Tita Wilma bisan gamay lang na kay ti concern man na naton bisan paano na magamahatag lang ta dira gamay karon nga mga mga pulo pasiplat kaya sa ato naman tupiko karon nga adlaw sin Sabado subong nga adlaw inang kabaluta may ara nga tao meritable, di ba? May ara nga ining may time nga do kalipot sa pasensya mo, ha? Do mga siling ka lang gani nga mga do 1 centimeter or 1 inch lang ang imo nga subong do ini ko minchinin ko galingon ko kada 6 second ma-irritar man, ha? Ang aton ma-share dira sa inyo kon pila lang ka mga pamaagi para nga mapakalma na iton. Ang aton balatyagon kun mag-init ang aton ulo na mahatag lang ko da gamay kay napapuslan ginaton ako tao lang sino man sa aton tao lamang bisan masiling ano kapag ka very cool nga tao kay ang tanan nga bagay diri sa aton sa kalibutan kag mismo sa tagsa naton kakaugalingon may hangganan, kumbaga may peak, may limitasyon, may putok-putukan ganing bulkan kag nagalupok, di ba la? Naintindihan naton tungod ina kita tao lamang. So, pero ang mas nami lang gidarabla kung kaisa kung paano naton ma-control ina. Not necessary nga total naton control o may dula, pero may ara nga makapakalma lang sa aton. Kung ano ba lang dapat naton himuon, bantayan ina. And of course, ang aton mantag sa horoscope sa sininga hapon, gani relax lang. Relax lang, Tita Web. Okay, pasiplatan ta bala gamay, na? Pasiplatan na itong gamay ining nanuod sa nilagan sa COVID-19 sa karon na ara kay nabasahan ko man ini kag nabatian na nga ang research group bala nga Okta nagpagawa man sila report ang syudad sang Iloilo dira sa tabok dagat dira sa tabok dagat especially sa syudad sang Iloilo nagapabilin sila sa idalom sang very high risk gidya no very high risk for COVID-19 samtang ang ainom ka mga high urbanized cities sa Visayas mayo kido nag-improve siya na nag-improve siya hindi na siya very high risk kundi high risk pero high risk sa gihapon pero at least hindi na very nadula ng very no high risk sa gihapon humalin sang Pebrero 3 Pebrero 3 humalin iya sang Huwebes nga adlaw ti Sabado na kita subong post gani sa Twitter ni Okta Research Fellow Dr. Guido David no share niya ang data nga nagapakita nga ang syudad sang Iloilo may ara 60 na 0.45% nga average at daily attack rate. 1.08 reproduction number, may 71% nga healthcare utilization rate, kag may ada nga 32% nga positivity rate. So, kung magkita ninyo dira sa inyong screen sa mga may data iya sa ila cellphone or sa ila man dira laptop o whatever, makita ninyo dira, no? Kag ining mga highly urbanized cities sa Visayas nga high risk na lang, wala nang very, na salamat kita na padalad na dala kita dira. No, Bacolod, syudad sang Bacolod, kita ang may pinakamataas nga reproduction number na sa anom ka highly urbanized cities sa Visayas nga high risk. Hindi na tayo very high, kaya ang very high amo ang syudad sang Iloilo. Hindi kaya ang highest reproduction number is 1.11.
Sa Ormoc iya ang highest positivity rate nga 67%. Ini nga mga syudad ginpahamtang na dala kita, no? Ang mga syudad nga ini ginpahamtang na sa alert level 2 umpisa sa Pebrero 1 tubtob ina sa maabot nga pizza 15 na. So, pasalamat kita ko improving pagid, mas nami pagid, kung magpanaog-naog pagid, ilabi na kung maaprobahan na sang Department of Health, sang CHED, sang DepEd, sang mga natungday na ito nga ahensya sang gobyerno, kay ara na may nagaplano na, kag may ara na gidiya plano, nga kung pwede na maumpisahan ang face-to-face classes. Nami man ina siya, pero wala sang malain sa gihapon kung kita ang maghalong mga ginikanan. Kinanglan niya i-train tagid ang aton mga kabataan nga madisiplina kag mahanas naton ang mga kabataan nga mangin kabahin na sang ila hilimuon adlaw-adlaw sulod balay sagwa sang balay din sila makadto ang paghimo pagtuman sang pagpatigay naton sa aton sa kaugalingon sang health protocols ang katinlo ang face mask, no? Himuon gid naton ina. Ari naman isa pagid titawe, no? Ining natungod iya kay Kibuloy. Ano gani si Kibuloy? Apollo Carion Kibuloy, isa ini sa ka-pastor. Founder ini siya sang Kingdom of Jesus Christ, na si Pastor Apollo Carion Kibuloy kag ang duha pagid niya kaupod sa ila sinisimbahan miyembro nila ang sekaron wanted sang US Federal Bureau of Investigation o kon FBI. So nagpagwa gid yang FBI sang wanted nga posters, no? Wanted nga mga poster para kay Kibuloy, ang duha kaiban pa si Teresita Tulibas Dandan kag si Helen Panilag. Na tatlo ina sila karon ang wanted iya sa FBI. So ginpagwa ang ila sini picture. Ang aton sini picture nang napagwa is Pastor Kibuloy alone, no? Si Kibuloy wanted ni siya para sa ginitawag para sa iya ginaaligar partisipasyon sa labor trafficking scheme nga dalaman sa iya sini mga miyembro sa simbahan didto sa Amerika, sa Estados Unidos. Gindalan niya via fraudulently obtained visas, no? Ang pag-angko nila sang visa bala, hindi iya sa legal nga pamaagi, kag ang pagpuwersa sa mga miyembro sang among nga simbahan nga magsulisit sang mga donation para sa mga bogus nga mga charity, mga donasyon nga suno man sa FBI gingamit sa paggasto sa mga operasyon sang simbahan kag sa ining garboso nga lifestyle sang ila sini mga leaderes, sa ila sini mga leader iya sa simbahan. So ina pila lang gyud, pero iti nami wala man tiyan nagtandog sa mga nakaligad kay ti ano po galing ti subong nagwa na gid iya, no? Nagwa na gid sa halin iya sa FBI nga nagpagwa sila sang wanted nga posters ni Pastor Kibuloy upod sa duha ka miyembro sang ila sini church. Okay, 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay dali lang gid, gamay lang gid. Ara matapos na may sunod sa report, matapos na ginining troll nga ginatawag sa social media pro. Paano tawe ina kun manginlayi na ang mandatory SIM card registration kabay pa kay inaya ginhambal sang Senate Minority Leader nga si Franklin Drilon. Ina tungod nga iya naging ginpasulod syempre ang provision nga nag-obligar sa mga social media platforms nga kinanglan kuhaon gid ang matudtod nga ngalan kag phone number sinang mga naghimo or naga-create sang social media account kay nga ilan na matumod kag mahibaluan ang mga identity sa mga troll mapasakaan na
mapakasaka na sila kaso sa ila mga biktima, sa ila sini mga fake news, sa ila mga online harassment, sa cyber libel na kag iban pagin nga mga paagi sa pagguba iya sang pagkatao sang mga isig katawo Manila. Karon madamo ni sa mga kabalugita damo naman na mga nabiktima iya sang troll nga ginatawag. Damo sang nabiktima nga hindi man maakusar, hindi man mapasakaan niya kaso. Kay nga anonymous ang ila sini nga mga account sa social media. So kabay pa nga mapamatudan na ina. Maaprubahan na ina kang manginlayi para man mahatagan proteksyon ang aton sini mga kauturan. Alas 2:10 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man City to Wilma pero anay ka mga produkto anay sang Dr. Alfred's. Kabalugit kita basta produkto sang Dr. Alfred's tanan. Ina ang may Philippine beef. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum.
Ay, Su Maria, lain man nga ako. Oh, okay, nano man. Pasensya lang, sa atin mga ka-online dugay na hambal nga Tita We. Saan lang napindot ko? Hindi, Gina Officer, how are you? Good afternoon ko no, Tita We. Engelbert Siruelo, mayong hapon si Tanan. Kay Desal sa Kalagay, nan alimutan mo siling ko kay nang, ay, duka. But anyway, welcome and thank you, Gid, sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Inday ho, malumina, mayong hapon. Mayong hapon ko na Miss We. Thank you, Gid. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Blessed weekend. Stay safe always. God bless you and your family circle. Ma'am, thank you, Kid, and to yours also, na? Richie Toribio, good PM. Tita, pa-shout out. Yes, Richie Toribio. Salamat, Gid. Sir Rufino Eregabino, good PM Action Wilma. I am watching. Thank you, good sir, and good afternoon. Dala na din ang mga taga-Handumanan. Marilo Trevilla Cartinoy, good afternoon, Action Wilma. Yes, salamat man. Pa-shout out, Tita Barangay Talaptap La Castellana. Yes, sa mga taga Barangay Talaptap sa La Castellana. Hi, hello, mayong hapon sa inyo. Salamat, gid, na? Kay Rona, Rihide Trava and the Rons, good afternoon. Ga-monitor kami din ni Tuto Ayan. Salamat. Good afternoon, Tita We. Listening always kami diri gihapon sa My Silent Home. Stay healthy always, gid Tita We, ha? And God bless you and your family. O sa imo man dira kag sa bugos nga pamilya and the Virgin, no? Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tita We. Watching from Singkang. Amon sudan ugang tabagak with matching spaghetti. Unique man ang imo ba? Uga kag spaghetti, gin Paris mo ba, na? Unique man na. Mayong hapon dito, we. Watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat dito, we. Mayong hapon na sa inyo to, na? Marlinda Alvarado, salamat man. Good PM, watching from Murcia. Okay. Watching from Murcia. Dira kay Barkit Tribe or Barkit Tribe? What's the correct pronunciation? Huh? Happy weekend, Tita Wilma. Thank you, sir. Good afternoon and good morning, I think, there sa inyong lugar. Kim Poyulo from Barangay 34. Happy weekend, man, from Barkit Tribe. Salamat, gid ko, no? Hello, Kim Poyulo, Barangay 34. Mayong hapon, action, Tita Wilma. Siling man ni Diding Alojamiento. Okay, salamat. Inday Kativir, good afternoon. Okay. Joy Malves, good afternoon, Tita. Pag-greet lang sa akon pamilya, tribute kag Malves family sa Barangay Talaptap, La Castellana. Dali lang gen. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:22.
Padayon si Tita Wilma, pasensya lang. Nag-atake ang kontutunlan basta magtadlong ni sa baba ko. Ara, gidayon. Ari, di weakness na mo. Tatunlan da. Dali lang gid. Tita We, mayong hapon, naga-monitor ko sa imo subong. God bless sa inyo, tenan. From Escondida family, Tita. 8535, thank you, kid. Good PM, Tita Wilma. Nagapamati kami diri sa Tabuk Dagat sa Iloilo. Kamusta lang kamo dira, na? Lunes hasta special topic mo kon Sabado. Kag kaisa daw amugid ang horoscope. Ay, salamat. Taga dira man sa Tabuk ako, nanay. Wow, salamat taga diri taga Negros. Amay yung hapon lang dire sa imo, nanay, kag sa bugos nga pamilya 0152 kag may damo gid nga salamat. You can say Hello, Tita We. Amon sudan ginisa nga sayote, ginbutangan tinapa. Pero maihaw gid ko manok ta. Maayo tani kun lapitanay ta kay tagaan ta ka manok. Always gid. Always gid ga pamati, Cecil Arcala. 6850. Malayo man si Tita Wilma, pero ang pagsakop mo sa pagkaon sang imo linutuan kay Tita We, happy na ako sina. Salamat, Ged. Mayong hapon, naga-monitor gid ako sa imo subong. God bless sa inyo, tanan, from Escon. Yes, so, 8535. Thank you, Ken. No? Okay, enough lang na, anay. Pero ara, man na gani sila, siling yan na ako. Ay, hello, maayong hapon, Tita We. Monitor lang ko sa bayan. Inom kafe. Sa bayan. Di ko magets. Inday Norma Hipter Rizales, madamogin nga salamat sa inyo dira ni Inday Grace. Alis 228, Sir Alex Montesa, karon lang imo greetings. Kay tandog anay si Tita Wilma sing atong sinitupik ko iya karon nga hapon. Kay ti Sabado nga adlaw, mahatag si Tita Wilma pilaman ka mga informasyon, no? Nga mapuslanon man para sa iton ilabi na gid sa permilang nagainit ang ulo. Aton tupik ko kung paano tabala mapakalmang aton kaugalingon, especially kung nagainit ang aton ulo, na tika baluman kita kung mag-init ang aton ulo, damo kita sang mahimo, no? Damo kita sang mahimo nga daw sa hindi bala naton hungod. Kung kaisa magkahambal ka pa masakit, hindi mo man hungod, dala sang imo kaugot. Dala sang imo kaugot or kaakig. So, karon nga po, hibaluon na iton kung bala may mga pamaagi man para nga magtahaw ang kaakig nga imo mo batsyagan. Kag kung paano mo mapakalma ang imo nga kaugalingon. Pero antes man, syempre, no, mga factors bala nga naga-trigger kung kaisa sang kainit sa aton ulo, especially sa mga working parents, na sa mga working siblings na ito, mga kabataan na ito, magpuli bala, na muna siling ko bala nga kung mahimo sa aton puluyan, pag abuta, matawhay ang tanan, manayanay ang aton guya, kag makayuhong, kita mo mag-anang tanan, di bala? May ara nga, I'm sorry, mag-abot sa balay, magamo ang sulod sang balay, pag mo palang galaptan ng mga chinilas, dira trapo sa portahan, aman makitaan mo, di bala? May ara man nga naga-trigger sang kaakin mong panumdum ka lang sa mga balayran, abang inubayan naman sa mga bills, daw kulang ang budget, daw something nga mo na nagalipot, naga-trigger mo na sang imo kaakin kung kaisa, galipot mo na pasensya mo. Kon may mga gagmay ka man nga chikiting sa sulod sang balay, magahon man, may mga nagasyagit, may mga nagahibi, isa man ina ka factor, di ba? Amo na kung kaisa nga hindi taman malikawan, mag-init ang aton ulo, especially ang mga kababainahan nga kadali iya mairitar na kag ina magasiling tabala nga dalagid ina iya sang sobra-sobra nga stress. Aton pagpangabudlay, aton pagpamensa. Kay ti ang pagbatsyag na iton sina, abi ninyo mga anak, ang pagbatsyag na iton siyang kaaking. Normal ina, no? Normal ina nga emosyon nga mabatsyagan sang isa ka tawo. Pero ang hindi lang ginami, no? Ang hindi lang ginami kay kung kaisa ang maukpan
kung sino ang mga tao sa palibot ta preparar na ti sino nga ni bagabot sa bula makita na mga palangga tas kabuhi bayan taman or asawang taman mga kabataan ta di ba kung naraman na si nanay kag si tatay os tita tito or lola kag lolo kung kaisa mawaslikan pa tabo mo na sa inyo, it's normal na nga kung kaisa hindi ka malikawan, sobrang nga stress, sobrang nga problema nga nag-abot man sa aton kung kaisa. Hindi tamay mo na siling naton kung kaisa hindi naton matalupang dan nasing alan, no? Amo yun na naman, hindi, ang term nga madumduman ko yun nanay, masi, nasing alan ka lang, kay kasalaway yun si mo, na, di ba la? Amo na nga, hindi kid, sa mga tao nga akig or irritable, stress, nga tao lipot na ang pasensya sa isa kay tao, hindi yan akong kaisa matalupangdan nga makasingal sa kung sino, especially mga kabataan na kag kaysa masing ay nano na lang na nga daga pasingit na lang na siya yaman. Pero may ada pagid iba niya nga para ma-release ba lagi na pagtupa ng kabataan or ang mga gamit dira hindi na nami na inaang sa ila lang na parang ma-release bala ang tensyon nga dapat siya ganila sa ila bala tiyagon mahagan-hagan na mo kung makaamo sina pero hindi siya nami so kinahanglan kabalo kita magpakalma sa aton kaugalingon kung nagainit ang imo may mga pwede kita himuon para nga mapahagan-hagan ina or para nga mapakalma nato na nga ton kaugalingon. Ano be na para nga magtahaw ang nabatyagan mo nga kainit sang ulo mo. Siling pa hindi ka ni masalaan Siling nila counting, no? Counting. Mag-isip ka. 1, 2, 3, 4, 5. Amat-amat lang. Gainit pa yung ulo. I-enjoy mo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10. Hindi man gyapon. Mag-init pag-init ay himuan nga kanta ang pag-isip kay makabuligid sa imo. Kay nga ang pag-isip mo by numbers makabulig sa imo sa pagpa-slow down sang imo sini heart rate. Ay galit na. Makapa-slow down sang imo heart rate kag magahagan-hagan amat-amat ang imo kaagad. Pwede man nga mag-imagine ikaw, pwede mo man nga mag-imagine ikaw sa mga lugar nga mga nagkantuan mo, halimbawa, din ka mga beaches nagkanto, din ka mga lugar nga nagpulo pamasyar, nga nakahatag sa imo jutay nga kalipay, nga nagtawhay mo kaugalingon, di ganyan nagkanto ka mo sa uma, nan kay makapatahaw maninasang kaaki. If not, abi relax sulod sa kwarto anay kag magpahuway. Abi dira ka lang anay ka mo kay nga natalupang danay naton mo nga kun akig ka bala na nagadasig ang imo paghinhawa nagadasig ang nagapalpitate ka di bala gani para nga magkalma ikaw kung nagapalpitate ka kakadasig sang imo paghinhawa ara titawe ano gani magginhawa sang madalom magginhawa sang madalom inhale exhale. Dumduman ko gina, no? Abi paginhawa bala, inhale, exhale. Inaya makasilingid ko nga tested and proven, ha? Para nga magtahaw or amat-amat nga magkalma, kag amat-amat nga maghinay ang pagdasig sang imo pagginhawa or ang imo pulso or ang imo heartbeat. Mag-inhale ka sa ilong, exhale ka sa baba. Hindi nga mag-inhale ka sa ilong, inhale ka man, exhale ka man gyapon sa ilong. Mag-inhale ka, maghaklo ka hangin ilong, magbuga ka sa baba. Yes, tilawin nyo. Kay makabulig yan. Isa pagid, pwede ka mo makalakat-lakat pakadto pakari. Abi, talik di ana ang sitwasyon or ang bagay nga nakapainit sa ulo mo na luwas nga nahatagan ikaw sa nga time nga magka-relax anay, abi mo isa pagin lakat-lakat ka, exercise man ina, di ba? Exercise man ina sa imo heart para nga magkalma ikaw. May isa pagin, if not abi, magpamasahe ka. Kaya nga, kung makapamasahe ka, kung sinudan kabalo, abi mo makabulig ina sa pagpa-relax ang mga muscles mo sa imo lawas para hindi para madula ang tense nga mamatyagan mo.
Kung permi ka bala tense, nami bala nga may mas masahi sa imo permi. Anak mo da bala nga ginakahamutan mo? Or si papa mo da or si mama mo da? Love mo, di bala? Kung daw wala ka mahimo, abe, talk to yourself, no? Pwede man istoryahan lang kaugalingon mo. Ay nga mga anak ko, istoryahan kaugalingon mo, kay makabulig ina sa imo. Pungko ka, panumdum ka, hambaladang kaugalingon mo nga, malingaw ka. Pero pwede na bala nga hindi ka man hindi natin necessarily hambal tawi. Hindi ka magwakal nga matunog nga mabatian sang iban nga basta masala. Hala nag-ano to si tita, hala na ano to si mama, nga nagawakal lang tong siya lang isa na. Pero sa tutuod lang, kadto ka sa lugar nga wala si may makabati sa imo. Sige lang bala kay ma-release kay naga-release ka oxygen mo, di ba? Halin sa imo nga diaphragm kag yes ma-release mo ina makabulig na sa imo na. Hindi kinahanglan nga iwakal mo man kun ka isa ka kay nga makabulig makabulig man kun ka isa kun iwakal mo kun ihambal mo matunog makabulig man ina kinahanglan ang iwakal mo mga positive lang nga mga tinaga. Kay masiling, ay ginawakal ko lang kaakig ko para magtawhay ang ulo ko. Kay makapatawhay sa dughan ko. Kay kung hindi ko ni kung hindi ko ni pag-iwakal, nagabalik sa lawas ko, lipong ko. May madumdumang igo sinana. But anyway, amoy na bala sila nila, hindi na kinahanglan nga magwakal ka or magahod ka pero makabuling man. Kung ginahambalan mo lang ang kaugaling, hambal mo na lang sa self mo, mga positive messages, pero yung, relax lang, kalma lang, bay, yan mo na. Babay, inada, don't worry. Enjoy mo na lang. Ara, isa pa na. Enjoy mo na lang. Kapin pa kung magugtas ka na sa mga tao sa palibot mo, kung magugtas ka, balik sa laos, kapoy-kapoy, no? So, ihambal mo na lang, pabay, iyan na lang, relax na lang, anay, no? I-enjoy mo na lang, bala kayo ka namin, gidbatyagon. Mati ka music, mga mellow music, kay inay ako yung kapati, dako ganyang mahimo sang influences ng music sa aton tagsa kamudo, di ba? Especially kung gainit ang ulo mo, try mo nga pamati sa music, mga favorite song mo, mga classical song, mga classical music na ginaiya. Pwede magpakalma. Sa YouTube, damo na mga relaxing music for 3 hours. Tulugan ka pa. May ara pag nga makabulig pakalma sa imo, hipos ka lang. Pero actually, kung magsiling hipos, tawi ang mo ginagurong pinaka mabudlay iya. Kung nagainit ang ulo mo, mahipos ka lang. Kontrola ang emotion mo na kung kis-asa ka aking naton, hindi naton mapunggan, nga magkahambal kita sa mga masakit nga tinaga without knowing nga kadamo naglisang balatyagon nga aton sininasakit damo nga tao nga ato na offense sa sulod sa panimalay gani kung kaysa mas maayo pag ginapakamayo may pahipos na lang ko para wala gamo pero hindi kung maghipos ka makapamensar ka man sang maayo di ba la makapamensar ka sang maayo kung ano ang tinaga nga ihambal mo antes kaya isa doon madala ka sa emosyon mo kung ano-anong mahambal mo tawi mo na gining hambal nga tao lamang kita gani mga palangga ni dito gainit man ang ulo mo perme tandaan mo nga emosyon lang ang nabatyagan naton ina-emosyon lang nga magatahaw kag madula again nami gid. Kabay pa nga ang mga gin-share ni Tito Wilma makabulig bisan gamay lang sa inyo. Makapahagan-hagan. Let's say kung abuton ka mo sang kaakig. Ayan itong pagpanghambal ni Tito Wilma man. Ako pa maginhaway lang kuya pagkasulod makanta lang ko bahala kamuda. Hindi ganyan masaya enjoy na lang hagay ugtas enjoy your life. That is something na mo sina. Masiling naton sa tanan nga bagay when it comes to negative dito pagtagaan space and negativity sa aton self, sa aton mind kag heart. Be positive as always sa aton sini by heart, by mind, sa outlook na iton sa life. Salamat, gid relax lang. Balik pa si Tita Wilma para sa aton horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials.
ninyo. Da ba ang hambal ni, hello, Miss Jane Candido Hildore. Nya, hi to eh. Akon mag-init ulo ko. Ginainom ko lang tubig. Good, na? Open cellphone ko, mamati sa mga religious song, maumpawan ako dayon. Good for you, Miss Jane. Oh, insakto na siya. Salamat kita we. Okay, ang mainito ng ulo, dali ko no dali ka mo, na? Mainiton ko ng ulo, dali ka mo intra sa akong grupo kay super tatawa akon ihatag sa mainiton ang mga ulo ninyo. Wow, ano pa naulad nyo intra, nakita mo lang ni Sinday Norma. Man Sinday Norma ini. Istorya ko sa inyo. Ay, hindi ko ganyan istorya. Mali pa yun, ini nga klase, iya sang tinugas ang kalibutan. Da mo niya nga, amo niya nga babae, nga daw wala problema, pero enjoy ni siya adlaw-adlaw. Inday Norms, mayong hapon lang da. Enjoy pa more, na? Tita Wilma, maayong hapon. Ari naman ko din nag-aupod sa programa mo. Halin sa Banwasang Mabinay. Ara ka na da, sir? Sa Banwasang Mabinay, share done. Palihog nilang ko pagtamiyaw sa mga aksyonista. The Candidates Forum. Chester, Minnesota, Ma'am Jinky Realigdon, isang Phoenix, Arizona, Ma'am Lily King, kag Sir Mileli Uligo, madamo gid nga salamat, kag keep safe always, and God bless. Halin ina kay Sir Alex Montesa, bao puwerte. Aba, correct ka in the Virgie Olpinda. Hambal ni Sir, ni Ma'am Virgie Olpinda. I'm sorry. Tita We, saot lang kag i-TikTok na. Kakadloy kami sa i-TikTok kay nga, hindi ka kung lumagsaot mo halimbawa biyan ko. Maminay silingin ng mga gagmay nga kids sa balay isang nanay ko. Ari magtililipon ang mga apo mga apo ko sa mga hinablos na bawo Diyos mio. Malingaw ka lang kapin pa nga ning kiri-kiri nga kanami kasi sila maghabyog kag bawo dumatya mo dumuotod ang mga hawak nila kag balikawan kanami sa mga kabataan. Well, anyway, thank you, good Miss Birds. Good afternoon, Tita We. Siling ni Merly Gonzaga. Kung may problema o kung kaakig, pray para madula kaakig. Let's talk. Less talk, less mistakes ka pa. Yes, may point ka dira in Merly Gonzaga. Ari di si Tatay Teddy, gainom kape. Oy, Tatay Teddy, good afternoon. Alin sa imo na kay Veronica, kay Tita Wilma. Akon mag-init ang ulo ko. Gasao, TikTok yung magkaon na. Kay Merlinda Alvarado naman na iya. Akon maginitulo ko, gasaot ko TikTok yung magkaon ka namin, no? Nami iya kon may mga abilidad ka mo sa pagsaot, kay ga-enjoy lang bala. Kag, ari pag Lorna, no? Lorna, back to watching here in Talok, Baguio City. The best way ang prayer, malipatan mo dayon kaakig mo. God bless us all. Yes, wala ni isang pinaka-the best, bisan diin nga bahin sang kabuhita, kundi ang prayer, Ma'am Lorna. Diba? Yes. Tita Wilma, dugay na gid ko gapamati sa program mo. Kami ni Kimpoy Yulo. Okay, salamat gid. Na? Good afternoon, Tita We. Ari lang kami Japo ni Nanay ga monitor diri sa my Victoria City. Abaw, salamat gid. Hello, Tita, ga-monitor kami di sa La Castillana, Jemema Gomez and family. Yes, Jemema Gomez and family di sa La Castillana. Good afternoon. Salamat, gid. Halin ina kay Romel De Vera. Menamay, Bonimay Dinoy. Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Tuto James. Good afternoon sa baby nila, dera. Kay Ruming, kay Girom Dinoy. Bao. Sa mga taga Somil Tres Mandira. Miss Margie Haniva, good afternoon and family. Dera man kay Celia, nalipat ko, no? Nalipat gid ko sa ngalan. Kay Zalgo family. Melvin Piñafiel, salamat gid. Please greet a happy birthday sa akon cousin, Annabel Refuela. God bless and more birthdays in the years to come. Halin kay Jinky Dialagdon. Ma'am Jinky, thank you, gid. And good afternoon. So, happy birthday kay Annabel Refuela, na? From Ma'am Jinky Dialagdon. Mayong hapon, Tita Wilma, kay Mr. Beboy Villasur, Vanessa Mayo, and Dirkmate Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily King, Alma Olego, and my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat, gid.
from Arizona, USA. Thea Kim Eriman, the little girl, the cutest girl sang ERB na Energy Fans Club na ERC the way of ERC ARB na. Hello Titiwe, good afternoon. Salamat. Faith Joy Tumbukon Palanog, watching live from Pulupandan. Sa mga taga Pulupandan dira mayong hapon man kamusta ikaw Hil Javier? Mayong hapon to watching from Gladstone, Australia. Keep safe and good health always. Salamat gid. Yes, Sir Hil Javier, na miss man naton ang imo sinipag-upod permi diri sa programa naton. Thank you gid. Nami gid ka program ninyo Tita Wilma about thank you gid sir. Salamat sa compliments. Pag-greet lang sa akong pamilya to review kay Malves family sa Barangay Talaptapla, Castiliana. Joy Malves, salamat gid. God bless you too. Dire sa Barangay 34, mayong hapon man. Barky, nahali na kay Barky Tribe. Salamat gid. Miss Ems Aboso and family. Thank you gida Miss Ems. Relax lang ka muna na yan. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato. Naman sa pagbasa man sa mga zodiac sign para sa itong text sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw, Sabado, Pebrero 5, tuig 2022. Ay happy birthday ani sa mga celebrators for today, na? Sa mga celebrators, happy birthday, especially kay Susan Amido Soles, na? Susan Amido Soles, dira sa may Antique, San Jose Antique, no? Halin sa imo
mga kabatchmate from Martin National High School, Bat 78. Happy birthday. Okay, Tita We, sa aton sa ni horoscope, una-una itong ang zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, mga nitaw Enero 20, tubtub Pebrero 18 ba? Enero 20 tubtub Pebrero 18, mga Aquarius, abi ninyo kinahanglan nyo lang ang kaisugsang buot. Asa mga singles nga mga Aquarian, kung may naluyagan ka mo, kinahanglan magpakaisog, mga kanlalaki nga mga Aquarius, no? Magpakaisog ka mo para makapangaluyag ka mo. Amo na mapautwas ang unod sang inyo balatyagon. Oh, yes, sa mga singles lang na iya nga mga Aquarius, ha? Ari pagyan, dugang. Hulag ka mo, Aquarius, kag umpisahan ninyo ang aksyon nga gusto ninyo antes pa man mangin ulihi ang tanan angot sa inyo mga plano para sa inyo trabaho, sa inyo palang kabuhian or sa inyo mismo kabuhi. Sa mga nagapangaluyag nga mga Aquarius, may maayong nga tip halin sa inyo zodiac sign. Una, suno sa inyo zodiac sign nga pangaluyagan ninyo amo ang ginikanan sinang babae. May suwanti nga mga numero 11, 19, 29, kag 33. Yellow bells is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19, tugtog Marso 20. May gusto ka kalimtan, Pisces, no? May gusto ka kalimtan sa nakalikan. Ha? Abi mo, may ara pag no? Tandaan mo lang, ang nakaligad is nakaligad na. Natalikdan mo na kag dapat himuson mo ng balatyagon, kag paminsaron mo, move on, 100% Pisces. Ari pagyan, tandaan mo lang Pisces, hindi ka makabulig sa iban nga tao, kung hindi mismo ang kaugalingon mo, mabuligan mo una. So, antes ka man magbulig sa iban, una akong gidaanay ang kaugalingon Pisces, 20, 17, 33, kag 49, mga masuwati nga numero, red is your lucky color. Sa mga Aries, ang mga Aries naman Marso 21, tubtob Abril 19. Aha, Aries. May mga dokumento kada sa sa imong horoscope ay halungi ina. Ha? Halungan mo ina mga dokumento kag ilakip mo ina sa imo mga survival kit. Ngayon kaso por kaso safe na safe siya. Ha? Kag ari pagid. Tandaan mo sa imong horoscope ang pagrespeto sa isig kaparaho himuon mo gid as always. 3, 11, 31, kag 44 mga maswerte mga numero. Moss green is your lucky color. Kag sa mga Taurus naman, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Yes, para malikawan mo ang kapiuton, ang kapigaduhon. Kag ang sobraman nga pag-antos Taurus, abi padayuna inang imo pagpaninguha, hindi ka mag-untat, magpakabakod ka pagid. Kag hindi ka dapat madulaan sa paglaom. 5, 7, 11, kag 19. Orange is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, mga netaw Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, abi mo, ano man nga mga tinaga ang gamiton mo. Ano man nga word, no? Ano man nga word, Gemini, ang gamiton mo, maka-attract siya sa, maayo nga relasyon. Kag mangin honest sila sa imo. Wow, kanami lang. Ina, kung sincere ka man sa ginapanghambal mo. Kag sa mga Gemini, wow, may possible suno sa imo nga sa imo na horoscope, may possible iya nga Valentine date for you on Valentine's Day. Wow, sana all siling nila Okay, maswerte nga mga numero Gemini 3, 11, 19, kag 33. Green is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Hindi ka man magkatingala kung makaangkon. Yes. Kung ang imo personality iya manami gid man Cancer, hindi ka na magkatakasi na. I-enjoy mo na lang ina. Kag ang mga wala ma-appreciate sa imo,
i-let go nila, pabayiin na lang na. Be happy. 11:17:35 kag 40. Mga maswati mga numero kag Violet is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman. Yes, Leo, amo ini mga tao Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Kung may negosyo ka dira, Leo, ay naman nga negosyo, misan, gabalubaligya ka lang dira. Gusto may ara, kabala dira, customer nga, daw tanay na lang iya komentahan, daw tanay na lang may diferensya. Control yourself, hindi ka mairitar, pabayi siya. Kay, kung maging kalmado ikaw, abi mo ano, ay madamo pa yung imo dira mga customer, magka-attract pa dugang kag bangin happy ka o de sinong pierde kundi siya, ha? Maswati mo nga mga numero 13, 21, 39 kag 10. Gold is your lucky color. Yes, Virgo, katuan na to na mga Virgo. Ang mga Virgo, amo naman ining mga nitao Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Wow, kilig to the bones ba? Feeling ni Virgo, ada siya subong sa cloud 9 tungod sang iya nahibaluan. Wow. Kilig, hindi nga kilig to, ano na siling nila? Kilig to the bone. Kundi sa mga ikaw ya, ara ka sa cloud 9, kag siya makasiling ka nga, kilig to the heart. Pamo ka na ba, Virgo? Na? Gani, kung may ara kang nasiplatan, kag may special feeling ka sa iya, kag nakita mo nga daw may kilig man siya sa imo, ay hindi ka na magduha-duha pa. Kung type mo siya, sinusay mo horoscope, go! Maswati mo nga mga numero 1, 31, 35, kag 44, chocolate brown is your lucky color. Aha, Libra. Kay tuwan ito na mga Libra, Setyembre 24, Oktubre 23. Mangin may tuod ang ginatawag ritual magic sa kabuhi mo, Libra. Kag abi mo, masalapuan mo na ang ginapangita mo nga love. May ara ka nga ipangabay nga magkuha mo man sa gilayon. Ang hindi ang gusto nga makasala ka, ha, kundi mga maayo lang, Libra. Maswati mo nga mga numero 5, 19, 27 kag 47. Lucky red is your lucky color. Okay? Scorpio, mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Scorpio, may nagmunod kahapon. Taweng Scorpio na arang imong Scorpio. Mga singles kalabanan ba ila horoscope subong na horoscope sa mga singles. May nagapangaluyag nga maabot. Yes, may mag-abot nga mga luyag sa imo. Ina kung single ka, girl. Ina kung single ka, girl. Abi mo, girl, or sino man nga Scorpio, halos mo na maangko ng ginahando mo. Gusto mo nga mga kapamayad sang imo kautangan, yes, dugang ilang imo pagpaninguha. Kay maangkon mo ginang kahilwayan sa imo kautangan. 8:41 14 kag 3 ay yellow is your lucky color, Scorpio. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 3, tubtub Disyembre 21. Sagittarius. Okay. Ang imo kuhaan sa imo energy subong, may madumduman ka nga nakalikad na dira ka magahugot sa imo energy. Kung may gina-experiensya man ikaw subong adlaw nga do kabugat sa imo kaugalingon, malampuwasan mo gid na. 9:22 kag 45 coral red is your lucky color. Impunto alas 3 ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpangamuyo, yes, padayunon anay ni Tita Wilma. Tapuson neto ng mga zodiac sign nga nabilin. Isa na gid lang. Ara na kita sa zodiac sign nga Capricorn. Yes, amen. Edilaos kaga in the virtual pinda. Okay, no? Capricorn, Disyembre 22 to Binero 19. Capricorn, ang mga Capricorn dira, kung mag-shopping ka mo, kinanglan dalagid ka mo sang nagakaigo iyang nga kwarta na. Pero kinahanglan gid nga kontrolan ka ugalingon ang disiplina sa paggasto imo gid himuon Capricorn. Masuwati mo nga mga numero 1, 6, 8 kag 19. Okay? 1, 6, 8 kag 19. Bamboo green is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para iya karon nga adlaw. Sabado, Pebrero 5, tuig 2022. Antes man si Tita We magpaalam, dali lang kay karon masunggod na sila. Ara si Teresa Vergara Sancho, thank you, kid. Na? Si Janelo Zansimo, sila niya tawe August 12, 1982, Kuya Tita Wilma. So mag-August 12 ka, ang imo zodiac sign is Leo. No? Leo ikaw, na? And then Christine Mendez Villalobos, good afternoon lang da. Kung Sunday, Tita Wilma, why this is my life, and this is my life, ha? Kay si Kimpoy kunugas, gapamati. Kung gapamati ka mo Monday till Sunday, kabalugi ka mo. This is my life Monday till Saturday. Lunes ka tubtub Sabado lang kita. Ano? So, sa siningabahin, si Tita Wilma magapaalam na. Ang ito na mabilin nga Bible verse of the day para sa inyo. Halin sa Isaiah chapter 44 verse 12. I have swept away your offense like a cloud, your sins like the morning mist. Return to me, for I have redeemed you. I can't say goodbye. Sa liwat, madamo nga salamat sa inyo and happy weekend. So, standby na sa matahong nga drama, mensahe, sing paghigupa. Happy family din, happy Sunday para buwas sa Lunes na naman. Mga kaaksyon, tandaan lang sa din ka man nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!